Weather Update. Mas nagabaskog pa ang Bagyo Francisco samtang padayon ini nga ginamonitor sa sulod sang Philippine Area of Responsibility o CONPAR. Kahapon sang ginkompirma sang State Weather Bureau nga ginpasaka na sa typhoon category ang mga bagyo. Sa alas 5 sa kaagahon nga weather bulletin, nakita ng sentro sang bagyo sa 715 kilometros na sidlangan sang Tuguegarao City, Cagayan. Dala sining kabaskugon sang hangin nga 140 kilometros kada oras malapit sa sentro, kag pagmadlos nga tubtob sa 170 kilometros kada oras. Nagahulag ini pa nakatundan naminhan nakatundan sa kada sigon nga 30 kilometros kada oras. Sa subong, yan ang mga lugar nga napaidalom sa wind signal number 1 kung sa diin may warning lead time nga 36 oras kag may dalang minimal to minor threat sa kabuhi kag propiedad. Sa Luzon ang Batanes, ang mamanang northern portion sa Cagayan lakip diri ang Gonzaga kag Santa Ana lakip ng eastern portion sa Babuyan Islands. Gina-forecast ang pag-asa nga magapabili ng bagyo sa Philippine Sea sa bilog ng forecast period. Posible suno sa ahensya nga magpalapit ang bagyo sa extreme northern Luzon kung mayara sang westward shift sa forecast track. Ginalantaw nga magahina ini kag magagwa sa Philippine Area of Responsibility sa Biyernes. Magluwas sa sining bagyo ginamonitor man sang pag-asa ang isa ka low pressure area sa sulod sang Philippine Monitoring Domain o kon TCID. Ulihing nakitaan ni sa kalayon nga 2,900 kilometros na sidlangan sa southern o kon southeastern Luzon. Manubo ang tsansa sining nga mag-develop bilang bagyo sa masunod nga 24 oras.